Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong hapon naman Bacolod ka sini kag Bugos nga Pilipinas. Isa na naman ka makahalawat-hawat nga hapon sa taran-taran Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa kuto balabutan sang nagahagunos nga signal sang DYEZ Action Radio Bacolod 684 sa lilisuan sang inyo tagsa-tagsa ka mga radyo. Sa mga monitor na diri sa inyo palatuntunan ga pamati sa cellphone pagi sa live stream o kon Facebook page sang Action Radio Bacolod. Lubos gid nga nagapangamusta ang ining palatuntunan. Ano bala ang inyo sa nga sitwasyon o kon kahimtangan subong? Ang isa lamang sa mapiho naton mga ka-aksyon nga kamo ang nagakasubo man bangod sa tuman kag pinasahi nga hitabo subong sa Bugos nga kalibutan. Isa sa inyo sa pinsar sigurado gid nga kung paano ang mga tawo makahimo sang pinaka mapag-on nga tikang para amat-amat nga mapunggan ining pagpanghalit o kung ang pagpangalaton sang kagaw nga corona ang pandemic nga COVID-19. Pizza 21 sa bulan sang Marso 2020. Ang ining palatuntunan mga ka-aksyon. Mga dos-dos na naman, mga balbal na naman sa mga balita isyo nga may paaman nga komentaryo. Kag gagamay nga abiso sa inyo sa dingataran. Nabinigay sa mga tao karon nga ara sa gobyerno. Amo ni ang sentro subong sang mga balita ang ato sa mga nagatrabaho sa gobyerno. Amo ni sila nagapanangguha mga ka-aksyon nga maserbisyuhan sang matudtod kag hindi lahog-lahog ang ila sa nga mga pumuloyo. Ang ini nga palatuntunan. Lubos gid nga nagadayaw kag nagapabalakpak sa mga opisyal nga nagaserbisyo sang matudtod. Apang sa mga opisyal naman sa gobyerno nga magluwas nga tamaran daw sobra pa sa hari. Kung mag-ulo asta-asta amo na mga opisyal sa gobyerno subong nga sa sabong nga paniyampo amo ning punteriya sa mga isyo. Amo man ni ang tion. Amo man ni ang tion mga ka-aksyon nga dapat kita nga nagbutang sila sa nga pwesto magpanilag sang maayo kon bala insakto nga ato sa nga desisyon nga silang ginmutang naton sa palangakuan. Damo subong sang nagapabungol-bungol nga mga opisyal sang gobyerno. Ang iban may araya sang ilang tagsa-tagsa. Ang mga pagsulundan, way nagasunod sa mando sang isa ka local chief executive
Di Bertoldo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang patrol nakalibot na temprano pa mga kaaksyon sa mga dalan nga nalabayan. Aton kamustahon. Nabisan tawhay kag kanay-kanay ang dalan subong. Mayara sa gihapon sang salawayon. Ang check-up points sa marabok nga lugar aton man kamustahon. Ang mga balaligyaan, ang benta, dawa-dawa bala, nagasulolo bla o kung basi gindalangaw. Bangod wala sang customer. Ang mga nagabiyahe naman sa salakyan, di pasahe, bus, taxi, van, POJ, tricycle, e-bike, kaga tricycad. Magluwas kung mayara pagid nagasakay sa skateboard bla o kung kadang. Una sa balita, una sa aksyon. Gamit ka malang sang kadang, may pa maglakat ka na lang. Importante mayara ka sang quarantine pass. Ang mga driver sa sering mga dipasahe nga salakyan nga subong nagabiyahe, magsig paningguhaan sila para nga makagulugan ang siyabla. Man balaan nila makaksyon nga sa mabot nga Marso 30. Din sila makabiyahe bago di-implementar na ang Enhanced Community Quarantine ECQ. Una sa balita, una sa aksyon. Kamusta? Taran-taran nga mga drivers naton sa dipasahe. Gamonitor dira. Di lang magpaliso gid ha. Kaya dalan namon kamo sa mga maayong balita. Mga importante nga dapat ninyo sa may baluan. Inyo ka aksyon na Marlon Herawaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Sa ilo kita sabahin sang Pangulong dinalan, mga Pangulong dinalan, una kita sabahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Una-una ito makaksyon ang Enhanced Community Quarantine ECQ. Halin alas 12, unos ang kagahon, Marso 30, tubto alas 11.59 ang gabi, Abril 14. Wala sang may isa ka di pasahero nga salakyan nga magabiyahe. Halin sa bus papanaog sa tricycad, tanan dapat mahuway. Kung magbiyahe gid man, dakop diyon ang driver. May preso na, may multa pa. Una sa balita, una sa aksyon. Pero sa saninga period makaksyon, hindi mo silingon nga wala na gid sang masakyan ang mga tao, ilabi na ang mga nagatrabaho. Sa Bacolod City, ang gobyerno kag Valyacar Transit Incorporated magatanyag sang libre nabutang nila dres free shuttle service. Pagpasakay sa series bus. Ang pwede makasakay, medical health workers, ang mga nag-aobra sa ospital, klinika, butika, men and women in uniforms, ang mga otoridad naton. Basta makasakay man ang mga ginatawag na essential workers, essential bot silingon, sa ato siling hiligay nun kung ilonggo nga pulong, importante o kung kinahanglanon. Kag ang general public bot silingon, ang iban pwede man. Basta makapresentar lamang sang identification card sa kon ID, kag mas maayo kon pati ang quarantine pass. Una sa balita, una sa aksyon. Home quarantine pass nga dapat sa mga barangay inupisahan na di sa pagpanagtag. Nogay na kamo kahulat sa Marso 30, magpinalok-pulok pa kamo sa Marso 30. Ang tao gusto magwa sa Marso 30, wa isang quarantine pass yanong basulon. Barangay official. Una sa balita, una sa aksyon. Ara gid na klaro na saad sa executive order nga March 30 ang umpisa na paganot pang iban. Ay siguro palabotan ni Direkta kay Interior Secretary Eduardo Anyobla. Kaya managsilin na sa aton si Anyo mo, may arak mo na, tawagay ko Direkta. May nasampulan na baya nga duwa ka barangay kapitan, ginreprimand, angot sa siling isyo ni, ala sigihan yung gida.
Ang gintalana nga mga bases 7 ka units tanan magasugat anay sa Bacolod Cathedral kag may gintalana man nga point of destination. Ang oras sa pagsugat sini mag-aksyon mag-umpisa alas 6 ang alga tubto alas 10 ang gabi. Ang interval tag 2 ka oras. Bolselingon sa niya ulat-ulat kamo tag 2 ka oras ng para sabi halin sila alas 6. Balik na sila alas 8. Sa Facebook page sa Action Radio Bacolod, ara na ang mga ruta mag-action. Hindi tama isa-isa kay tuman kadamo. Ini para lamang sunod sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ang ginakakulbaan nga lockdown, wala matabo sa Bacolod, wala man matabo sa 30 ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental. Uy nga ang 30 na lamang, nagkulang isa. Ang rason bangod diri sa Negros Occidental, may isa ka banwa nga mas ginhugot ginpabakod kag daw salsalon ang iga-implementa nga kampanya batok sa COVID-19 ang Banwa Santo Buso. Nga imbes enhanced community quarantine kung ECQ lamang ipatuman, umpisa Marso 30, ang ipatuman amo ang lockdown. Una sa balita, una sa aksyon. Ang matabo sunod kay Mayor Hauhoko nga inistorya naton sa mga lamang nga hapon, nagsiling nga sa lockdown wala sang sinuman nga tawo nga makalagaw makalakat sa layo nga lugar, kundi dapat ara lang sa sulod sang balay o kung sa compound sang balay. Hindi man pwede nga magpakuribong ka lang sunod sa balay mo. Pwede ka man makagwa sa balay mo, pero tiisgwa sang portahan lang. Sunod sang compound nyo lang. Para makahuluhaklo-haklo mga mo sang hangin eh. Ang matabo ang mga tiglawas sang gobyerno. Ang mga opisyal sa barangay, upod mga barangay tanod, mga staff sang lokal nga panguluhan sang banwa, amo ni ang mga dulong balay-balay, house to house sang pagkaon kag kinahanglanon. Ang kalawigon sang lockdown sa Banwa Santo Buso lang niha, base balakon may mamati naman daw sa aton blang malain-lain naman komento da. Ito ondulong ganyo sa speaker sang radyo nyo. Ang lockdown ginamuno ta Banwa Santo Buso lang ni, Banwa Santo Buso lang ni, tubuso. Una sa balita, una sa aksyon. May mag-react pa gina karon bla. Mo na rin problema daw di pakbalo manilag. Magbasa ka mo na balita, way ko ka pangakig ha. Ginalay ka yan tarang ka mo. Kaya kung kisa hindi man mo among komento. Hindi ka mo magsalig mag-aksyon sa headline lang. Pag headline, ang detalye basahan nyo. Kay ara ng butsulingon. Lockdown sa Banwa Santo Buso, tubuso. Klaro? Ang kaluwigon sang lockdown, anong kadlaw, umpisa Marso 30, Tob, Abril 5. Pwede matawag sa eksmana. Pagtupa sang Abril 6, si Mayor Hauhoko liwat nga mag-istorya sa mga opisyal sa barangay para desisyonan kung bala ang lockdown padayunon o kung pag-umpisa sang Abril 6, ipapanawag ko ni balik sa Enhanced Community Quarantine, kamanting ining Enhanced Community Quarantine, province-wide ang implementation sini. Agabot sa April 6, kung akitaan ni Hauhoko nga pwede na malang ipadalom sa Enhanced Community Quarantine, dulaw ng lockdown, ipapanaog sa Enhanced Community Quarantine. Ting Tubuso, isa lamang ini ka lugar diri sa Negros Occidental. Nga jutay ang mga tao. Hindi mabulabudlay nga ipatuman ang lockdown. Ang populasyon sang Tubuso hambal ni Mayor Hauhoko ya 10,000 lang. Dako pang barangay nga ginapulian ko nga barangay Tangob. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi mabulabudlay. Hug tanay ang pagbantay para mabalaan kung may mga tawo nga nagabatyag sang sintomas sang COVID-19 kag masigurado nga wala na sang may matabo pa nga paglaton sang pandemic nga virus.
Why problema sa banwa sa tubuso kung bugas ang paghahamalan nga aman? Ang provincial government kahapon na nagtagsang kada banwa kag syudad palarihos tag 800 kasakos ang bugas halin sa NFA. Isa banwa sa tubuso ang 800 kasakos ang bugas sa 10,000 ka mga tawo wala bastante na ngayhatag bilang bulig sila. Ano ba ba sa ding balita sa bahin sang lokal? 75 anyos nga COVID patient, wala una nagpalayag sa isa nga travel history. Sanggin dala sa ospital, suno sa mga otoridad. Kaya nabot silingon sila, rito badoy. Una sa balita, una sa aksyon. Maluoy, magtatuod nga nangin pasyente sila sa COVID-19, na positibo sila sa COVID-19. Kurute ang aton sila nga ginakakulbaan, ginakakaluuyan de. Kasi kung damo sila nga na istorya bla, nakabiso-biso, nakakamusta. Amo to nabutang sa peligro. Samtang ang Bacolod da Seria Police Office may panugyan sa publiko. Kag sa mga frontliners angod sa pag-umpisa sang ECQ. Sa ilog kita sa bansang pungsod nun nga balita, happy birthday Duterte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Bisan amo ning sitwasyon greet kita sa happy birthday sa pinakamataas nga opisyal sa pungsod Pilipinas. Para sa Presidente Duterte sa mga adlaw nagasaulog sa iya 75 anyos nga kadlawan, apang siya sa nibilog nga kinabuhi amo pa lamang ini ang birthday. Ngalain o kun pinasahi. Dagod nagsaulog nga nagaisahanon kag naka-home quarantine sa Malacanang, litrato ginpost ni Senador Bongo sa Facebook nagapakita. Si Duterte simple lamang nga nagsaulog sa isa nga birthday, nagkaon nagaisahanon, ang sudan, isa ka dako nga isda nga pinirito, may kanon kag may sabaw, sa bahay pagbabago sa sulod sang palasyo. Sama sa mga nagsaulog si Duterte siya ang isa nga birthday sa isa nga balay dito sa bahin sa Davao. Gakaon siya sa paborito niya karinderya sa Davao. Wala sang may mahimoy. Langod, para sa presidente, dapat anay-unahon sa karon ng kaluwasan sa nasyon. Sang sa pagkanilipay sa kadlawan. Pihong ating presidente, mayara ni siya sang ginpasalamatan. Kung sino ang isa na ginpasalamatan, siya lang ang nagkahibado. Atensyon sa mga salawayon nga tao nga bisa naka-quarantine, nagapalagyo. Ang Presidential Anti-Corruption Commission PACC nagsiling nga ang sinuman nga magsupak sa quarantine measures ang subject sa warrantless arrest. Botsilingon bisan wala sang serious resistance. Pwede marestar, pwede mapusasan kung makitaan bisan wala sang warrant of arrest. Ang kaso nga lokdohon paglubag sa revised penal code. Nanla, plagyo kabada mga PUMs. Diri sa Negros Occidental, damo ang mga PUMs ng plagyo. Damo, way na makitang bla, way nila matapos ang 14-day mandatory quarantine. Hindi na sila makitaan. Kaya muna sila mga violators, mga ka-action. Ay, by the way, si Inday Iza Calzado, bla? Idang artista, bla? Nagkakamustahan ay kami ni Iza Calzado sa naligad nga panaan sa bahin sang Panaan Stadium. Kaya nagkaagin ni sa host sa Panaan Festival, si Inday Iza. No? Nagpositive sa COVID-19. Why, naging piling COVID, Una sa balita, una sa aksyon. Sa Lawantain, sige na nga ito sa ring patrol with Action Gian Diaz. Ato ni Baroon na nung naobserbahan sang ato sa ring patrol. Traffic reports. Action Gian, standby. Nagaplastar sa mayo sa Action Gian Diaz. Mapa Norte, Mapa South, Mapa Central. Hoy di man, Mapa Baybay. Action Gian, please come in.
May nga production mark ag sa totalan nga mga kaaksyon ang patulong live kita diri sa area sa Libertad Public Market. Nagoy lamang kita nakalabay sa pilaman ka mamayor na dalanon sa palibot sa sulad sang Bacolod kain na lamang sa Circumference Road. Ang Circumference Road mga kaaksyon may dikto mismo sa home site paubos diri pa Burgos Circumference Road. Karon nga po maburugat ang traffic situation kanamo sa mga pribado nga sakyanan nga aton makitaan sa mga dalanon nga naglambiyong siliman nga kahaponanon. May mga pasahero nga jeepney man pero hindi mo sinagana mo ang mga pasahero kalabanan nga makitaan mo sa dalan subong hapon mga pribado nga mga salakyan, mga delivery van, mga delivery truck na kargado based ang tila ka mga basic commodities kagang direksyon kalabanan padulong sa pilaman ka mga merkado publika sa sulad naman sa Bacolod mga kaaksyon. Inakon na dire-diretso ka sa area sang Banga Curi kay connected mon from Banga o Burgos Circumference Road diretso ka pa sur na direksyon na labot na Banga Curi. Paglabot mo sa Banga Curi mga kagsupati kasi hindi moderate to heavy to heavy ang traffic situation karon nga pon. Kaya wala labot sa pinaka mga delivery van, mga delivery truck, may mga tracking pagidya nga kargado sang tubo nga makitaan kita nga nagalabay dira sa mga mismo nga lugar. Kay dugangan pagidya sang pila ka mga passenger buses nga nagabiyahe pa sa gihapon apisar nga muna ning tanyempo ang kalabanan halin diri sa Libertad pagwa makaaksyon padulong abi sa either Don Salvador nga area o ang pila ka mga passenger bus nga going San Carlos area makaaksyon. Karon nga po na moderate to heavy to heavy ang traffic situation dira. Ilabi na ko na mga salakyan gikan south going to north abi ang ato pagambalan. Kaya nagalaba ang pila sa mga salakyan sa mga mismo nga lugar. Okay na kung within the range ka pa lang sa new government center padulong sa Las Palmas kay light to moderate ang traffic. Pero within the perimeter makaaksyon sa NGC padulong Burgos Circumference Road kumugi na construct pa sa gapo para tapos ng construction sang drainage sa tungasang dalan one lane na wala biyan sa mga salakyan there is why nga medyo nagtirin-tirin kaya naganabang pila abi sa mga salakyan sa mga mismo nga lugar mga kaaksyon. Kung pasulod ka naman diri sa Libertad Public Market labay ka bibra sa may Doña Juliana, Banga Doña Juliana o City Heights padulong sa Bacolod City National High School tubtob sa may dalan Tacoling Road Hernais Extension magkaksyon karon nga po light to moderate naman traffic situation. Diri ka na mag-experience sa mabubugat naman nga dalagan sa trapiko kung pasulod ka anong area magkaksyon sa Libertad Public Market na uman mo ang moderate heavy na traffic situation along Mabini area Hernais area magkaksyon kag Lopesina Extension. Kaya diri karon nga po na mo gid man lugar nga damo nagaparking sa kilid sang dalan ang nagapangumpra sa Libertad Public Market na kanya-kanya gudman nga dala nga pribado nga salakyan sigurong iba ni gina-avoid nga magsakay ba sa public utility vehicle or public utility jeepney kay tamo sa kangawa abi no sang siniman ng virus makaaksyon dari sa makita naton diri kalabanan sa mga salakyan nga nagdabay mga pribado nga mga salakyan. Pasalamat kita kay manaya-naya aton nga panahon karon gid lamang hapon magaaksyon karami sa aton panyempo siniman nga matingon sa naglimpyo aton kalangitan wala sa patimaan sang pag-ulan mga kaaksyon. So wala pinakauli nga sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod kung dalaga sa trapiko ang aton pagambalan. Mga kaaksyon tandaan nga sa pagpauli karon di pagkalimtan nga magpanibin, maghilamos o kung magpaligo so dapat kita gamit sabon mga kaaksyon nga makasigurado kita nga makabulig gid ang gumamituan ang aton lawas magamit sa Zantone Plus Herbal Soap. Kaya ang Zantone Plus Herbal Soap ni 100% natural, puro herbal, pabatinlo sang kutis kag safe na safe. Ginaganaga na pagulang sang inyong parit, nagadula ba ni sang milasma o kung palit sa inyo guyan, nagabuhan sa magdamo sang acne, punggol kag pila ka mapinarian sini. Paagi sa Zantone Plus Herbal Soap, solve ng problema with confidence pa, ganun para ito mag-aksyon. Baka sa Zantone Plus Herbal Soap, sa pila ka tibutika sinatagsak ka mga lugar. Sa Bacolod, ang taglunod sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa mga aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ang COVID-19 sa Pilipinas mag-aksyon naglabot na sa 1,075. 1,075. 68 na nakalabatay, 35 pa lang ang nag-alayo. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon! Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nga pagkupos sa mga naghubag nga parte sa ato sa nga lawas. Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-an sa mga siyentipiko makabulig pagkupos sa mga naghubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kabadamo pa. Ang Santon Plus mas maayo ko yun yung paralisan sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kampiyon na kampiyon nga kombinasyon. Una sa balita, una sa aksyon! Update mag-aksyon sa gihapon sa COVID-19. Kundi kahapon ginreport nga mayara sang tatlo ka mga nagdugang positibo diri sa syudad sa Bacolod. So 4 na ang mga pasyente nga may COVID-19 sa Bacolod City. Ang balita sa Bacolod City Hall, ang 75 anyos nga COVID-19 patient wala o na nagpalayag sa nga travel history. Amo ning problema gid. Pasi kung damo pagid ba lang waay pagid nanugid bla. Kadelikado. Aksyon! Radyo! City Hall Report! Detalye sang sa nga balita ato ni balon sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayang hapon please come in. Action Margin reveal ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, nga wala una initially nagpalayag on koko na nangin anes ining 75 anyos nga lalaki nga positive sa COVID-19 angot sinisiya ginpang kadtuan asang ini ang gin-admit akon gindala sa isa ka medical facility dito sa may syudad sang Bacolod. Ining 75 anyos na COVID-19 patient Action Mar nga may travel history sa Manila, isa ini siya sa tatlo ka mga new cases diri sa may Bacolod City ang sa COVID-19. So sunod diri kay Tan, kabay pa nga ini ang magaserbe nga wake up call sa mga nagapakonsulta nga dapat ipalayagit ang ila sini insakto nga travel history para makapreparar man ang mga health workers kag hindi sila makompromiso. Kung madumduman Action Margin palayagban diri ni Dr. Tan nga kadamo na sa mga doktor kag medical health workers ang nagkalamatay so far siyam diri sa Pilipinas bangod no sining peligro nga ila sini ginapangatubang bilang mga frontliners. Samtang subong man nga adlaw nagpagawas ang statement ang Bacolod Adventist Medical Center nga nagakonfirm nga yara sila hospital nga naka-isolate isa ka 40 anyos nga lalaki nga positive ban sa COVID-19. Nagpasiguro din hospital nga ila nasunod ang isolation kag containment guidelines. Umpisa nga gin-admit ining 40-year-old nga positive sa COVID. Dira sila nga hospital Action Mar. Nagpangabay ang BAMC sang pangamuyo para sa mga medical team nga nagatatap sa COVID-19 patient. Aring palayag di Dr. Grace Tan. Patient is from Bacolod, had a travel history to Manila, pero ang problem in I think this one, complaints ng hospital, kay he did not initially declare that he had a travel history. So it's also a wake-up call for all those who had traveled, nag-seek consultation, na please inform or disclose your travel history kay para ka-prepare man ang inyong health worker. I think though damo isang aton healthcare workers, especially doctors, nagkala-expire in Manila because their patient did not disclose kundi sila naghalalin. So, compromise man sila. But we still reiterate... Action Mar, nabataan na si Dr. Grace Tan. Update ka balitalikan sa Bacolod City Government Center. Ang action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Salamat Action na Dale, 5:42 Action Radio Philippine Standard Time. Kaya sabong paniyempo, grabe ang ed-ed nga pagbantay sa hulag sang tawo. Why na gid man siguro sang nakaabot diri halin sa iban nga lugar. Ang mga tao nga ari diri amo na lang na ang ginamonitor sang tulid nga ginatapos ang 14 diyas nga mandatory quarantine sa mga tao nga ginatawag nga persons under monitoring kon PUM. Pero kung PUM ka na, patapuson mo gina ang 14 diyas nga mandatory quarantine. Kung malagyo ka, may mga PUM nga sa balay mo, sunod sa ilas na nga balay, kaya may nag-monitor, inadra mga ka-aksyon. Kaya from time to time, ginakantuan ka. Kung kantuan, hindi ka na makita, at large ka, pwede ka mag-aresto, kalayo, bisan wala sa warrant of arresto.
Sa mga high blood, sa mga diabetic, amo ni permi ang prone. Ang kalabanan lantawan niya bala ang edad makaaksyon gulang may mga edad amo ning kalabanan gani igo sang COVID-19 ho. Kag mahuyang na nang ginatawag nga immune system. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton ginarekomendar ang panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi mapauli si Iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa ato na may hindi sa manunggal. Kung nagapalang luya naman mo sa ring lawas, panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang sabat siya na makaaksyon, muscle pain. Pagpalanakit sa lawas, ara naman ang panyawan liniment. Panyawan liniment ka panyawan herbal capsule tanan himo sang said marketing. Sa balita, una sa aksyon. Sa live stream, buwin-buwinan tayo nag-return sa ato sa ring live stream huwa. Si Ann Ledesma Cortez, classmate naton na Benji Bantong, kamusta ka na Migo Benz? Reynaldo Poderoso, si Tito Aaron Lavaro, monitor sa Saniga Mantrion. Si batchmate naton Marlene Grace Busayong Rimada, thank you. Si Toto Tambi Bon Cuchillo Baliao, ara-dara sa merkado sa barangay Tangob ho. Ano, Tami, bate-bate mo na, pwede gyapon maka-abri ang mga merkado dara sa bahin sa barangay Tangob. Kaysa nabaluan ta, pwede gyapon makabaligya, basta may ara sang ginatawag ang quarantine pass ang nagabantay sa merkado. Huwag pa na piho, anong plastada naman. Jobert Canoy, si Toto Gilbert Bayoran sang The Visayan Daily Star. Naga-monitor mo na. Mga pita, naibla. Bangkit nga mga Pinoy hiligid magkape sa agasapon kung kaysa tubtob pagani maggabi. Apang masamin nga reklamo sa pagsaka sa ila sa ding asid kung pagsulab sa ila sa ding sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, don't worry, di na problema rin na ang Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa soya, Santons, kagabalonggay, may kape ka na healthy ka pa, si Ritzy Ascalon, Chenson by Baby Mine, good afternoon. Christine Hinovaya Chinson, okay, Jocelyn Calamaan, Jesse Mark and Jeros Pacto, Alicia Padilla C, thank you, Albert Moreno, Danilo Saho, Lanyuhan Rams. Puro pasensya lang, talista lang ka mo kay next Monday, mga kakson, mag-Marso 30, lawig-lawig ni gawang ato sa nga oras kagabi minutos. To, kay alas 4:30 kada mag-aumpisa. So, makaknalis na inyo sa mga mensahe. Gid kay sabong kulang-kulang minutos na tondamo sa mga balita. Basta, makaknalis sa lang mo, okay na salamat gida. Si Jerry Chari, baway na puli-puli si Toto, si Migo, Jerry Chari ba? Dari sa Barangay Tangobo, sa Bacolod City ho. Vivian E. Kogo, Marian Lauren Maliare, Yalim Dugayo, okay, Karel Kent, Udan Ratsni, okay, Diden Jonah, thank you, Myrna Estrao, Plaida, Daisy Parinas Canlas, Mary Jane Gustilo Isanan, si Toto Bea Jonathan, salamat, Toto Bea Jonathan, dok namo to nagligad kita ko tinapay si Toto Bea mo, nagkwato sa tinapay nagligad. Barbarian Sokita, Jomari Kalimpus, okay, Tajona Ruiz Amor, Jose Moncal Torilla, always, si Kenneth Valencia, Jolan Fuentespina, Jomari Kalimpus, alright, ang iban, balikan ta naman dugay-dugay ha, kay buo ka na niya ito sa duga sa mga commercials, balik kita matapos lamang sa niya. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response.
The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In this Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabinag kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ari ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo nagapabakod kag nagabalanse sa sistema sa ato sa lawas. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ng kulang ginadugangan. Ano ang sobra? Sobra nga sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine acid, constipation kayaban pa. Ang kulang naman nga dapat dugangan vitamin A, B vitamin, vitamin C, vitamin E, potassium. Ang Evergreen Herbal Capsule, produkto sang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Ang inyo katimbang sa ikayong lawas sa dugang nga kasiuran. Pwede ka mo magka-text kay Doc Crispin Hico 0910-126-4595. Balikantang Patrol. Patrol Reports. Sa report ni Axon Jan Diaz. Axon Jan, sa balik ka report, please come in. Action mo umpisa Marso 22 tubtob Marso 28 2020 nagdangat sa 432 ka mga individual o mga persona ang nagkaladakpan sa mga kapulisan diri mismo sa syudad ng Bacolod nga naglapas sa curfew action mar nga stricto man nga ginapatuman diri. Sa Local Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sa Bacolod City Police Office, nga kadamaan sa mga persona na dakpan abi nga nagatambay sa kilid sang dalan o dinatag sa mga amigo, barkada, kagiban pa. Kalaban naman diri action mar, ara bala nga daw wala ko no idea nga curfew time na. O ang iba naman action mar, nagpapauli pala o nagapanakaton sa kilid sang dalan. Ang pangsiseling nga record ni 432 nagapangibabaw o kung madamo diri, nga mga nagkaladakpan ang area sa police station number 4, police station number 6, kag police station number 2. Actually, kay ina sa nga po, no, sa kay ina sa gagaon action mar sa ito nga paggalibot sa pinaka-police station, ining tatlo ka station mismo ang may dako nga numero o kung record sa mga nagladakpan nila sa curfew kagabigid lamang kagaya lamang sa police station number 6 so sa 20 ka mga individual ang iladakpan area sa police station number 4 nga may ara na pulo kag area sa police station number 2 nga nagdagat naman sa Siam. Kaya sa kay Police Lieutenant Colonel Pico ini dapat nga paromdom na sa publiko kag ila mismo sila nagahingyo nga kung mahimo magtiner na lang sa sulod sang pulian oras ang curfew kung wala naman importante nga kaladtuan na importante nga rikoton mas maayo nga da na nagid magpakuribo o magtiner sa sulod sa nila tagsag ka mga balay. Nagpanomdom diri si Pico nga sa maabot nga Lunes mas mabakuron sa kapulisan na pagbantay special sa curfew kag pagpaidalom na sa syudad sa Bacolod sa enhanced community quarantine. 32 nga nagakpan sa na police station sa Bacolod. Pero sir, observation nyo, nung may pinakadamo, sir? Ang just was in station 4, station 3, station 2, station 1. Okay. So ano na lang sa inyo reminders, dawat sir, kasi may ayaw kumaduwa sa public para wala na tayo may madakpan? May maguro action dyan, kaya ang pagiging mag-quality ang virus, kaya ang pataas sa tao eh. So naman si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa BCDO. Balitagikan sa Batol, ang telebot sa Bacolod Action John Diaz. Ang sabagan sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Vitamin D3, kinahalan man sa ato sa lawas kung gapagita kamo suri. Kag sa mga nagkatumarna sa vitamin D3, labi na ang Life Extension Vitamin D3. Sige-sige halang, sa way nakatubar, tilawi. Life Extension Vitamin D3 man lain kun may vitamin D3 nga to sa lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 isa lamang sa madamo nga produkto sang Life Extension Philippines mas maayo kun kakadto kamo sa ila sa nga klinika kun talatopan hamtang sila sa may GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Santos Walma Bertumen, Elena Canyete Salanga, thank you. Philip Alonsagay, monitor man. Kasata Edna Sarmiento, si Dedeng. Karaman si Maymay, monitor, si Donna May. Kasa Arnold Bellio. Kamusta na mo sa nga lugar? Sa Arnold Bellio. Moyak Siaton, salamat, thank you sa pag-monitor. Laro, hunta lang mention ko nga lockdown, banwa sang tubuso lang ha. Banwa lang na sang tubuso, March 30.
April 5. Kung isip-isipon naton mag-action ti anom ina ka adlaw dito na sa Banwa San Tubuso. Jota ito yung taos Tubuso. So hindi ito yung problema no kung may lockdown sila to. Ang taran-taran hindi man taran. Din pa balo temprano pa ang mga pumuluyo. Nga mayara sang lockdown nga ipatuman. Why sa may makagwa sa ila sa balay? Why sa may makalagaw? May makagwa man tubtob lang sila sa compound. Amo nang pinaka-epektibo kag pinaka-babakod nga tikang batok sa COVID-19. Damo ang mga lugar nga gin-lockdown. Pungsod China, blalan tawan nyo. Amo nang ginalinan sang COVID-19 pero naghuyang, naghina. Ang pagdugang sang kaso nila to, ang mga nagkalabatay nila to, naghuyang man, naghina man, nagod sang lockdown kag grabe ka stricto ginimplementar nila. Italy, why lockdown? Grabing mass transportation. Ginpasugtan lang yapon ng biyahe to sa mga di pasayang salakyan. Kundi 800 patay sa kadlaw lang. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 6 aksyon, Radio Philippines Standard Time. Iban nga balita, way tamalabutan, tutok round sa aksyon, farming line with aksyon Brian Morden, lasay si media, tubdo balas 9 sang gabi. Sa kay aksyon Brian Morden na lang ang isyo may kantanan sa sering problema sa mga kabaranggayan bla. Angot sa pagpanagtag sang home quarantine pass. Way na sang ginatawag window hours, bot sa lingon waay sang oras nga dapat pwede magamit ina. Mayara iba na butang umpisa lang amo ni oras amo lang ni pwede ka makagwa. Yang order ni Mayor Linardia way na dulao na. Pero sa mga naka-issue ng daan mayara sang tatak nga window hours, pwede na magamit pero hindi na na-applicable in na butang dara nga window hours. Inyo pala tunturan Action Reports after edition. Magabalik na naman sa Lunes. Sa Lunes, Balantayan, March 30. Umpisa sang ECQ implementation. Opo direct action, Nelmar Madera with action, JM Baikin sa technical control. Ako naman, action na Marlon Hedoboya. Nagpasalamat kag nagagda sa action balita evening edition with action May and Defensor. Kag action Eden Thea Abuso. Magasunod na. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,